Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pizza size na bulan sang Mayo tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, kapasidad sang quarantine kag isolation facilities sang gobyerno probinsyal pagadugangan. Magutod nga arkitek kag engineer kag isa ka kontraktor nagbulig agod mapasiminto ang ground parade kag mapatindog ang mataas nga flagpole sa Bacolod City Police. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginakabalaka ni ACT Teachers Representative Franz Castro ang report nga masubra 70% sang mga manunudlo sa pampubliko nga eskwelahan ang nag-ako nga may negatibo nga epekto sa ila ang blended learning. Base sa online survey sang ACT, nakaapekto sa mental health sang mga manunudlo ang tuman kadamo nga workload sa distance learning. Samtang, yara sa 10% naman ang nag-ako nga nagabalatian na sila bangod sa mas mabugat nga responsibilidad sang bag-o nga sistema sa pagtudlo. Suno pa kay Castro, nakabaton man sila sang report nga nagabatyag sang malala nga hypertension, sobra nga stress, kulang sa pahuway, pagpalangdulom sang mata, pagpalanakit sang maskulo, pagpalaminhod sang mga kamot, pagpalanakit sang likod, kag depresyon ang mga manunudlo rason sa sobra nga kadamo sang trabaho sa blended learning. Magluwas pa nga kulang ang sweldo sang mga ini. Samtang, obligado man ang mga manunudlo nga mag-submit sa mas madamo nga report sa implementasyon sang distance learning base sa mando sang DepEd. Pwerte, no? Mag-amo sini nga balita daw maluoy kaman sa aton mga manunudlo. Amon atling ko bala, ikadwa nga iloy sa puluyan. Samtang, ang ginaingos nga pagpasaka sang sweldo daw bungol, daw ala mabatian. Amon asubo nga ang aton mga kauturan nga mga manunudlo daw disgustado. Nga dapat kung gindoble ang sweldo sang kapulisan kag militar, dapat pariwoson sa iban nga mga government worker katulad sang mga manunudlo. Dapat amo ini sila ang ginasaliga naton sang aton kabataan. Amo ini sila ang nagamold sang aton kabataan nga mangin maayo nga kabataan buwas damlag. Kadamo sa mga manunudlo nga nagbalatian, sus, ang balatian sina sa mga manunudlo, mga gahalabok-habok ang mga tiil, porte, no? May rayuma, tanan na lang, bangod sang porte kabudlay nga trabaho, sadtong wala pa ang distance learning. Subong, naglala pagid, suno sa impormasyon nga nabaton. Daw ginabudlayan, daw hindi mapahamtang ang aton mga manunudlo. May mga hypertension na, maginabatyag. Sobrang stress, kulang sa pahulay. Kisa kung ga lalain na makbo computer ang inatubang mo, palang dulom kuno mo, ang mata sang mga manunudlo. Pobre man. Kinanglan matagaan ini sa nagakaigo nga pagkamod. Labi kagabaw sa tanan, gain nyo man konsuelo ang aton mga manunudlo. Saka man ang sweldo,
nagapudag-pudag ng aton mga manunudlo, nagaayo na nga kung bahimo may ara man uminto sa sweldo. Katulad sa iban nga hanay sa gobyerno nga mataas ang sweldo, ang manunudlo nagakinanglan man sini. Kaya ang mga manunudlo may pamilya man, may kabataan man, nagakaon man, amo balay na nagagamit pa sa kaugalingon nga kwarta, plite pakadto pakari kag iban pa nga dapat maintindihan ini sa aton gobyerno. Palariuson bala kung may sakay sweldo ang tanan nga empleyado sa gobyerno, kinahanglan tanan palariho, no? Salary standardization law. Hindi kay may kapinasay ang iban ngayon siya, pasakaan mo sweldo, samtang ang iban ganganga nga wala iya saka sweldo, nga do hindi naton maintindihan kun nga amo na subong ang ginaayo sa pila naton ka mga kauturan nga kon mahimo matalupangdan man ang ila kausa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na morning sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Anano mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Anano na ang mga presyo sa merkado? Kamusta ang aton mga driver? Ang aton mga remedyo general, kamusta? Puerte gyapon na gakumod na ang pila naton ka mga kauturan. Sobra tama na, gutom na, wala na makaon, wala na trabaho. Igo sang pandemic. Amo ini karon ang problema naton, problema sa balatian, hindi lang balatian sa COVID kundi balatian sa tiyan. Kulang ang ginasulod nga pagkaon sa ila nga sulok-sulok, dalasa pati kabataan. Aber, pasiplatan ta na ang aton patrol, nagalagulad na sa sini nga kaagahon. Balita sa patrol. Opdan na kita ni Aksyon Albin. Graba, Aksyon Albin. Aksyon Fred, good morning. Aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Subong nga kagahon Aksyon Fred, masyado katawhay ang dalanon sa syudad sang Bacolod. Kaginagaro istorya man kami ni Papang Nani. Kaya nga istorya namon, may mga kung kaisa gutom man na mga kabataan. Siling ko gani, kita ya kung kaisa may mga panahon man nga gutom ang pulsa. O may sweldo man pro isa, resto pa. Yes, among gidaya Aksyon Fred, no? Siling ko kay damo di, bisan ang mga remedyo general, kakabatsag bansa nga gutom, no? Gutom man sa nga bulsa. Ang lahi lang ang galing Aksyon Fred, kung kaisa ang matamaan man, especially ining mga remedyo general, sometimes kag may mga panahon nga kung ara sa mga iban nga mga lugar kapin pagit kung drug infected area, yung iba niya baligya siya bu damo kwarta busog man ang pulsa. Anyway, Aksyon Fred, talking about sa Dalanon, diri sa syudad sang Bacolod sang nasiling tana, masyado katawhay ang area sang Burgos kag Lacson. Subong kagahon nga labayan man sang patrol. Ang problema lang galing, bao isa lang gid kadlaw nga isang IPM ba? Basura naman. Subong damo naman. Damo naman basura Aksyon Fred. Dan ko gani niya pasi may schedule man sila sa pagpa-make up na sang basura, especially sa pila ka mga dalanon. Major roads pa daan ni Aksyon Fred. May portion kaginangan lalabayan sang patrol ang area sang area Aksyon Fred sang barangay 9, no? Ang Burgos may mga basura na wala pa na pick up. Subong aga agi ka sa taytay sang Burgos Aksyon Fred. Tupad ang hida sa barangay hall sang barangay 9, basura. Kilid sang barangay hall, basura. Going ka sa area naman sang SPC YMCA, roon lang gagawa Aksyon Fred, no? Tupad ang sang kunang isirak to, basura. Sa sagwa sini, may araman Aksyon Fred, uruunahan lang man na jutay, lapit na sa merkado, basura sa gihapon. Ambot mo silingon ng dekorasyon sa dalan, basura? Yes, Aksyon Fred. Siling ko gani, ay abaw daw gubaon yung imahe sang syudad sang Bacolod siling IPM man.
Nano ni sila ya daw mahuya manta labay mong kita gani aksyon na Fred kagina yung nalabayan ta going ang patrol sa area sang sa area sang Kapitulagon bala aksyon na Fred. Ayan ba, yung kahit paano action Fred matinlo ang lugar. Siya sa action na Fred, no? Matinlo ang lugar, especially ang dalan sang Lacson. Although, observation karon sa patrol, damo sa mga kauturan naton ang nagakuan subong kakahon action na Fred. Ang nagapanglakaton di pa nag-jogging. Kitang taganin ng grupo sa mga kabataan action na Fredo nga nag-jogging man going sa kilid sa Capitol Lagoon or exercise mga kabataan. Sa sulod? Sa sagwa lang action na Fred, way sila sa sulod so far, no? Ragit lang sila sa gwa siningatin yun, nag-walking nga iban action na Fred, nag-jogging. Although actually kung lang taon tagid, welcome na sila sa sulod, no? Sa Capitol Lagoon, mas maayo pa gani kung sa sulod kay para safe action na Fred. Karing kiti yung mga kabataan, mas ginto kamayo pa magka-walking mag-jogging sa sagwa sila. Pero from north to south, Capitol Road action na Fred. And ang ibang diri karon ang mga street cleaners sa matamat naman sa pagpaninlo, no? Subong aga. There is area naman sang from area sang Ramos action na Fred, no? Nga nalabayan man sang patrol. Amat-amat naman sa pagbiyahe ang pila naton ng mga kauturan. This time, going man sa area, I believe, mga panindahan ni sila temprano pa action na Fred sa aga pa sa pagpaninda. Nagligat o naglabay kita sa area sang Libertad Public Market para may baluan tuwan ng presyo sa mga utanon kararuton. Tilawan taman subong aksyon na Fred, balik kita purko sa public market tuno para may baluan taman aksyon Fred, no? Kung pila subong ang presyo sang nagapanguna naman nga isda, panguna sa presyo sang isda subong kakahon at least para mahibaluan taman para may idea man ang aton sining mga kauturan. Mga tricycles subong may unod man going man din sila action na Fred sa destination nila nang lalabayan man sa patrol ari na kita diri tampi action na Fred sa area sa Hilado lapit na kita sa Burgos sa public market at least to know kung pila karon ang mga nagapanguna nga presyo sa subong kakahon action na Fred, no? Rina, may mga nagapangapis kilid sa merkado. May araman action na Fred ang ibandarika ro istoryahan ay sasagwa while waiting man sang pila ka mga baligya nga isda subong kakahon. Check tani sila action na Fred, no? Sa pusulot sang kita planay. May ara na gani action na Fred, may mga unod na ang iban yung mga basket nila nakagawa na sa merkado. Pusing ganon, bukas na ang Burgos public market sa temprano nila pagpanindahan para may idea ang ato sininga mga kauturan kung pila subong ang presyo sa isda, no? Kaya rin kita amat-amat na plaster na sila diri action na Fredo sang baligya nila nga sa good morning lang sa mga men and women sa Burgos public market and at the same time action na Fred kay Mr. and Mrs. Ruben Casipio temprano pag ingaw ang aton sining stasyon sa iya sining kung mismo action na Fred sa iya sining baligyaan ay available subong bangros action na Fred may araman kung subong tilapia namin ni siya ang tilapia may ari pagidya I think panit ni siguro no subong kay Action Alben. Yes sir. Action Alben. Yes, action Nagligag nga Domingo kadto ko da agap ako. Wala panit. Subong may ara. May panit. Ano ta panit ni no? Panit. Oh, pila ni siya? 180, 200 ang kilo. 200 ang kilo action na friends ang panit. Namin ni siya subahon na. Regular ang size niya action na friend. Namin ni siya imo pa ni sa usawa niya nga makasayod sa ring kabala nga kahang-kahang. Abaw sampat gid no sa aton sining mga kauturan. Gwapa
Sexy. Nakapin pa ni amo ni Gabaliga sa Aksyon Fred. Guwapa, sexy ba? Makambal kaya pila. Oh, mayo pa, no? Yes, good morning. Good morning. Pila ni Aksyon? 150 ang tilapia, 150. 150 Aksyon na Fred. Tilapia. Muna ni mga istorya mo niya. Makahambal kaya. Gay, tagay ko 2 kilo. Kaya hanggat ng pangros. Ang pangros na 160. 100. 60. 160. Regular size Aksyon na Fred. Apat isa o may ara manak siya na Fred nga 5 isa pero mayad na ni siya. Boss, ano available mo subong? Ano subong available mo isda? May ara ka? Wala. Oh, wala. Baligya. May pa siya baligya Aksyon na Fred. Oo, may available man subong aga. Pre, pila ni siya subong? 160 amni ang marot Aksyon na Fred, no? 160 marot. Namin siya ulo tayo 50 ang gagmay. Gagmay Aksyon na Fred 50 ang dagko ya 100 ang dagko. Available mo matano? Mataan mo pila 180 Aksyon na Fred mataan ini para sa ato sining mga kauturan. May ari man diri lubo-lubo, no? To pilagan ni lubo-lubo ta sa bumangan. Lubo-lubo ta meg 140 lang na 140 pwede na Aksyon na Fred, no? Para sa ato sining mga kauturan. May ari pa diri iban nga mga ready na patikuling ni Aksyon na Fred marot nga patikuling pula ikog dagko pa ni siya. Si Pare Junior pila ning patikuling man ni 180 mayo pa niyo dagko gini ang ano niya tulingan 220 Aksyon na Fred damo ta isda brato subong, no? Ay paman mayayo damo isda Aksyon Fred barato subong para sa ato sining mga kultura no damo supply sa isda mayo ni kay kabay pa nga matamat mangin barato Aksyon na Fred. So far amo ni ang observation karon kag presyo sa isda, no? Bay bangros man siya diri nga dagko Aksyon na Fred. I think ang isa ka 3/4 hindi magsala 3/4 kung isa kilo. Pre, bangros mo subong pila subong? 220 boss. 220 bangros dagko na. Bangros na punong o dagat? Ano ni siya pre, punong dagat. Dagat Aksyon na Fred. Oo, ano may presyo basta dagat. Ang punong mo itong medyo burbarato Aksyon na Fred, no? Kagina 160 pero 5 kung 4 isa. Pero ini isa ka bilog depende isa ka bilog sa kilo ay. Wala may ara 800 may 800 grams. May 800 grams ang isa ka bilog Aksyon Fred pero nataw mo Aksyon na Fred mayo ni siya. The best ni siya sa bawan. The best man niya sa bahon o nga klase Aksyon na Fred, no? Di ari pag diri nga available halos sa palarehas na tanan Aksyon Fred, no? May matan, may marot, kag halos amo ni ang nakitanta sa karon, no? So far Aksyon na Fred, amo ni nga pila ka mga sitwasyon kag presyo sa nga isda available subong sa Burgos Public Market. Ang observation sa patrol na lakip na diri ang presyo sa merkado ang ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Rekta diri sa Burgos Public Market with Aksyon Aksyon Nani Kiraw ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:20 na madmad na kamo bangon ron ano ang ginaplano nga pamahaw karon nga kaagahon. Ako kumplito na ko. Ang kulang ko sap-sap na lang. Mapit na lang ko sa Burgos karon. May patulan na ko to. So ambot silingon, ang akon ihapit sa Burgos karon kamatis na lang. Titigilinit puti kabarato sa kamatis. Kamatisan mong sap-sap soso. Baklan mo paitan, sampawan mo patula, porti kahamot sagsabaw ya. Daw Pinoy nga Pinoy kagid. Tapos parisan mo siya, uga balingon bala, kumplito na ko to,
may ugabalingon na ko to, may pula na ko to nga itlog, may sibuyas na ko to bumbay nga puti, may kamatis na ko to, sos kampiyon nga pamahaw. Amo na yung luyag ko pamahaw sa mga pigado bala. Amo na akong imol kita, kinanglan kabalo kita magpili, sang barato apang saburuso nga pamahaw. Ining sapsap kalabas kayo, nang galaway-laway gitsabla, nang ludlag ko jutay, butaan mo kamatis, tilawin nyo bla, porte sa pagkanamit. Nung kiyaran mo sa hubin pa nga patula bla, nga maggamot siya, sos pagbakit, mahaw ka, puti kanon mo, asos daw kinuyaban, porte sa pagkanamit. Ang gaserve sa imo, ga-short slipot, gagwapusod, sos, porte nga grasya, nga pamahaw, karon nga kagahon. O, kamusta? Bangon ron, mamahaw tanaron, kay alas 4:22 na. Una nga hutong sa aton roll call, karon nga kagahon. Kay Gina Murdin sang quiet, good morning. Kay Alex Muntisa, si Alex okay, tani kadagagid. Kay Milili Oligo, amuman. Kay Alexandra Flores, kay Ning Asusina, kay Ronald Ratso Gotuda, dira sa Okon Ronald Gatso Ratso dira sa Gotuda Bata, kay Payong-Payong Rinan Payong-Payong, good morning man. Kay Kuri Bidaha sang quiet morning sa iya sini Bana Lorito Bidaha sang Narawis Hinigaran, kay Aida Alunan si Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga gabugtaw na. Kap, good morning. Kay Teresa Locsin sang Salwa Quiet, kay Evelyn ni Pamusino, kay Junior Pilahio, kay Ronnie Gordon, kay Rinaldo Reparo, good morning man. Good morning makuno kay Aksyon Alvin Garaba, kay Richard Daet Pachico, kay Evelyn Dugaduga Holgen Katalugo, kay Flor de Lisa Dugaduga kuno, happy birthday gid karon nga adlaw. Kabay pa, Flor de Lisa, malipay ka sa imo kadlawan. Si Banisa Mayo ari na, oy, off duty ni Banisa dira sa Minnesota State. May no kon off duty mo no, pahuwayway ka. Si Banisa guro galuto pamahaw ya, o kon ka pangapi. Kay Kili Jili, muning kuno tanan nga miyembro sang AFC. Sige, areglado kay Diosdado Propunga. Muning kuno kay Helen Gulmatico Propunga dira sa London, England. Kay Rosel Torbila, kay Melinda Auditor Lapos Aguirre, good morning. Kay Julie Derla Celestial Hongko Taxmana dira sa London, UK, good morning lang. May lang nga pag-monitora, tagsagid kakaagahon. San paano ang aton mga utod, duldugsing lang kita first portion. Kay Mox Espanola, morning, nagamonitor live dira sa Isabela. Kay Dilia Liabe, good morning man. Kay Evelyn Fernandez, good morning from Eagle Pass, Texas. Bao, taga Eagle Pass, Texas galeo. Si Evelyn Fernandez. Evelyn, good morning. Kay Rosanne Leonardo, good morning man. Monitor lang kami di sa Barangay Buhangin, Isabela, Negros Occidental. More power ko no sige ba damo sang star nga ginpadala. Salamat gid. Sige. Kay Ronnie Gordon, good morning. Kay Gina Abilino Rodilia, mayong aga man Sige. Kay Marciano Bugaay, morning. Dira sa Singkang Airport, sa misis niya. Yamakin mo yan. Sige ariglado. Basta ara kamo, no problemo. Tulotamyaw lang kita, dugsing lang kita sa tion sang kaagahon. Okay man? Sige. Dira kayo si Mungkal Turilia, good morning. Monitor sila karon nga kaagahon. Daligid lang Dili kita na sa akong obligasyon para maka-relax kita. Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon
na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Damon nga kalanon sang kasapatan, mabuhi-buhi man ang aton pananom, ang aton mga humay katubuhan, kag subong man mga bungang kahoy. Ipangamuyo tana bulan sang Mayo, posible bulan sa mga bulak, posible magtupa ang ulan. Basi kaluyan kita nga mangin maulanon, puwira lang, minus lang, bagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Morning da. Kay G-Boy Arbias, kay Pedrito Barrientos, mayong aga, kay Andrino Comida Botanas, sang Bamse Taxi Group, sa mga driver sa taxi, good morning. Kay Gina Abilino Rodilia, kay Erne Odas Colidas, kay Raquel Di Maala, kay Luila Siason, good morning lang, may lang nga pag-monitor, kay Judge Nap Diamantiga Bugtaw na, kay Bitilao sa Binalbagan, kay Reuben Tampos ang LTO, Toto Raul Alibugada, kamusta, galadlad ka na, sa pamahaw mo, kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo, dira kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla, si Pari Erning Hurilya Gabugtaw na ni. No? Si Pari Istoy Querido, bangon ro na. Jogging na. Sa Agustin Family sang Kawayan, good morning man. Kamusta da ang mga miyembro sang Kaise? Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Syukon, Joel Peredo, Roger Aguirre, Loria Porrado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, dira kay Engineer Paticana, kitanay kami sa SM, kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning, dira kay Mark Achua, good morning man. May lang nga pag-upod-upod, tagsagid, kaagahon. Enjoy lang kita, no? Kung kaagahon. Kay Imbong Jocampo sang Maaw, good morning.
kay Martin Aliling, good morning man, kamonitor sa Imos Cavite. Kay Annabel Calderon Doremdes, good morning. Mabalik kami pagkatapos sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ninawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Saan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagkain
na morning. Bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Tagaan taman sang yatawag kalipayan ang aton mga manunudlo. Purti man ang pag-anto sining pila naton ka mga ginikanan nga pareho sa aton ginikanan man nga madugay na singgitan nga pasakan o mintong sweldo daw bungol karon daw ginpamatian kabay pa nga gilayon i-implementa rini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na, kay Just Sidorio Katanyag, sang Central Maaw, good morning, kay Juby Artagame, dira kay Miriam Panagiton, good morning lang. Mayo nga pag-upod-upod sa ato na, tagsagid kakaagkahon. May pipila ka mga binago-bago nga mga balita, pila ang na-record sa Negros Occidental, kagabi ga monitor ako, 141 kuno kabag-o nga COVID-19 nga kaso, samtang 118 naman ang nagdugang sa siyudad sa Bacolod kahapon Miyerkules. Daw ga saka siya no, nagligad ni 2-3, pinakataas anom, subong ya, sus, nag 3 digits naman, anong natabo? Ang DOH Western Visayas, suno sa report, may 368 kadugang nga COVID-19 nga kaso, may 68 kadugang nga recovery, anom ang dugang nga mga nagkalamatay. Sano pa ni mag-iskirda ning COVID nga naman? Nagabata pa akalain purti man, no? Sano pa kita mauntat antos? Sano pa kita makabalik bisan yut lang nga normal nga pangabuhi, no? Kanami man, no? Nga magbalik blatos na nagliligad to. Nga daw gahayon ka lang pakadto sa mga mall, lagaw-lagaw ka sa downtown area, libot-libot ka sa provincial capital Agon, libot-libot ka sa plaza, daw wala lang. Sugata yuhom pakadto sinyas, wala kagtuo, subong ya daw kasubo. Magkadto ka sa mga mall, dutay ang tao. Mga abyan mo sa una, nagkaladula. Mga senior citizen, talagsan na lang gagwa. Kay limitado man, hadlok man, nga maigo sang COVID. Ay ho, daw kabudlay, no? Daw na ni mag-o mangita sa pangabuhi ta subong. Kay Jenilyn Villasor, good morning man. Ga-monitor sa kuno. Jenilyn, good morning lang. Paway-way ka mo da kadali, ha? Pangapi ka mo da, pulpanilig ka mo da, pulpangugas pinggan, tigang ka mo da, kay balikan ta ka mo. Pagkatapos ang akon, obligasyon. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitratransport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para Maanting iladunggan. Basta gani, porting kutso-kutso, mangkot dayon. Aksyon, Fred, good morning. Kamusta na to ang pare niya? Naging pangayaw sang bana? Ay, kalain. Puerte. Mak mo. Anting nisla. Basta kutso-kutso gani, porting tao yan, oh. Yato bala niyang bana nga yun pangayaw ya sa simbahan ng pare nga ang lalaki, ang yasawa may ginakuting-kuting kuno ka pare. Akalain karon na nga sa ikaduhang hutong sa aton pagpangalagad. Na bisan may pandemic kung may kutso-kutso ya, ang tao masaylugid sa kutso-kutso. Oh, standby mabalik ako pagkatapos ini. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon ka
Kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing?
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon. Mga balita ang nagtuluhaw guman. May iba na inakusar yung pare nga may relasyon siya asawa. Dua man niya ka-empleyado sang City Hall sa Davao. Sa likod niya sa City Hall ay nagbinasto sila ya. Nadakpan man. Mauti iskandalo nga dako. Nga nagainamo-amo kamus na. Hindi gin mapunggan. Kadam lugar. Likod City Hall gid. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:07 na. Anano ang mga bulubalita kag isyo ngaton arangkadahon sa hindi gilang madugay. Alas 6:30 karon na. Dugsing kita sa madamo nga mga isyo. Sige, paway ako makadali. Unahon ko ning akong obligasyon, balikay kita pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedeya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita
sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Pero nagngangalang siya, oh. Wala na siya kagiho. Oh, pulo pangapi kamo anay da, Dr. Alfred's Green Coffee ang inyo sinigamita. Kay makabulig ini paalerto sa inyo lawas kag paminsaron. Nga pangapi na kamo, hilti pa kamo tanan. Ang Dr. Alfred's Green Coffee gintunan gini sang mga sayantipiko didto sa Amerika kag didto natukian nga kon berde pang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Uy, nagdangat na kuno sa 8,500 ka mga OFW ang natigayon makapauli sa syudad sa Bacolod base sa rekorda sang komitiba ni Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFWs o kon ATRO. Suno kay Konsyal Salanga, ini nga mga OFW ang natigayon makapauli sa syudad paagi sa bulig kag pag-ukomodar sang Overseas Workers Welfare Administration o kun UWA. Dugang ni Salanga, damlag lang nagpadulong kuno sa syudad sa Bacolod si UWA Deputy Administrator Mukauson
para hibalon ang pila ka concern sang among sektor. Pero ginhingyo ni Salanga kay uson ang paghatag sa nagkakaigo nga update kag rekomendasyon sa iya talatapan angot sa mga regulasyon posible ipatuman o kon baguhon sa national IETF sa palaabuton. Gusto mo na kay gulpi lang niya malain ng mga pulisa nila disgrasya gid ang syudad sa Bacolod. Gasala-sala ang syudad sang Bacolod. Morning da kay Maria Luisa Lidisma, si Elizabeth Gonzales Araman, si John Ahina Romero, kay Manjo Arniho, good morning. Kay Nulan Banhaw, sang Galo Lacson, kay Lunila Tarusan, Sampurok 20 Barangay Alangilan, kay Gina Espanyula Tandoy, kay Aluna Cortez Dinsay, good morning man, kay Angela Liarte Gayon Dato, Bangga Tutong Pilisaw, kay Dodge Dalida, kay Jubal Trinidad, good morning, kay Noe Erwin Gonzales, kay Jimmy Yong, si Di Anton Diaz ang Patria Village, Arana, si Dante Makilan, si Elmer Boyet Villamor, sang La Carlota. Sige, relax lang kamo dira. Mabalik ako pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid, kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saysay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero siguro
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 20. Sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 22-29. Una nga bula resulta 22 kag 29. Second draw 38-6. Ikadua nga bula resulta 38 kag 6. Third draw 4-2. Ikatatlo nga bula resulta 4 kag 2. Rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Dako ng jackpot 126,820,017. Kombinasyon in any order 2, 31, 11, 3, 32, 23. Resulta sang 645 2, 31, 11, 3, 32 kag 23. Sa ilo kita, 655, ang jackpot 29,700,000. Resulta, in any order, 35, 9, 43, 1, 6, 17. Resulta sang 655, 35, 9, 43, 1, 6 kag 17. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kay Lawin Villa Espin, good morning. Basi Utay Benedicto, sang Victorina Heights, Mansilingan. Kay Cathy Bear, good morning. Kay Humalumina. Kay Nimpa Ebanez, good morning man. May lang pag-monitora. Tagsagid kaaga. Kay John Patrick Abapo, good morning man. Subong man, dira kay Matoy Maranyon, o sige, dira sa Bakyasa, good morning da. Kay Edilaos, o gaupod gihapon, si Edilaos sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayar. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw
sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Kag engineer kag isa ka kontraktor nagbulig agod mapasiminto ang ground parade kag mapatindog ang mataas nga flagpole sang Bacolod City Police. Diri kita sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead.
Aksyon Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginpasalamatan ni Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido ang individual nga mga stakeholders sa mga syudad sa Bacolod nga nagbuli agud mapasimento ang compound sa Bacolod City Police Office, specialmente ang nagatubang sa bag-o nga building sa Bacolod City Police Headquarters. Kagabupatindog sa isa sa mga pinakataas nga flagpole diri sa mga syudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Police Lieutenant Liberty Injapi, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, nga gipasalamatan gid sang Bacolod City Police Office Director Police Colonel Manuel Placido si Jerry C nga tag-iya sang Silver Dragon Construction Incorporated kag mag-utod nga architect kag engineer nga si Architect Cesar kag Engineer Imar Ken D. Panisales sa pabatindog sang bag-o nga flagpole nga ginakabik isa sa pinakataas nga flagpole sa syudad sang Bacolod. Si Jerry C. Aksyon Fred, isa man sa nagbulig, mapasimento ang compound sa Bacolod City Police Office agud nga makahatag sang maayo nga serbisyo sa pamuluyo nga nagasulod kag sarangman magamit sa anuman nga mga aktibidades sang Bacolod PNP. Yari ang palayag sang Public Information Officer sang Bacolod City Police Office sa interview sang Aksyon Radio. Isa ka ginakalipay man sa aton nga City Director no sa bulig sang mga maayo kag tagipusoon nga mga Bacolodnon nga nagpatigayon gid nga mag-ulig mapasimento naton ang atubang sang aton nga headquarters nga ground, parade ground pala namon. Susubong sa ka malapat na gid ang amon ni area tungod nga simentado na ini kag hindi na siya lutakon, hindi naman siya yapukon. Kag ang tanan nga naga-transaksyon dira sa may sulod sang DCPO headquarters, mangin maayo kag maging komportable na ang paginawi dira sa sulod. Dala na dira ang parking space, later on pwede man na dira magamit sang mga zumba activities naton, sports activities. Kaliban pa nga pwede gamitan, makabulig man kami, makashare naman kami sa mga pumuluyo nga nagakinanglan sang space dira ati. Asay si ma'am, may aratadat isa sa mga pinakataas nga flagpole. Nagpatindog man kita sang pinakamataas namon so far nga flagpole diri sa DCPO sa bulig sa gihapon sa mga generous nga mga organization kag mga tawo nga nagabuylog sa programa sa Bacolod City Police Office kag ginapasalamatan tinida sa aton nga kapulisan sa DCPO sa pagpamuno sa aton nga City Director Police Colonel Manuel Placido. Sa subong ang aton nga support nga ginahatag sa aton nga mga stakeholders, mga private individuals kag mga private groups padayon ang ilang pagbuylog kag pag-support sa aton sa DCPO kag ini ginahimo namon nga motivation kag inspiration para nga maging maayo pagit ang aton nga pagserbisyo sa pumuluyo sa maayo man nga facility. Aksyon Fred, si Police Lieutenant Liberty Injapi, Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Ini nga balita, ginadulong sa iyo sa kaluwan sang Santon Placer Bar Soap, puno sang white report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Remedios Taton Makilanda sang Odyong, Moises Padilla, good morning. Kay Jerome Lipana, kay Babes Navarro Hortales, dira sa Purok Tangkong, Barangay 7, kay Rodita Trinidad Cruzet sang La Carlota. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan sa palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. 5:45 na dire kita kapasidad sa mga quarantine kag isolation facilities sa gobyerno probinsyal Pagadugangan. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod ki Aksyon Marlon Hinubiya. Aksyon Marlon, please go ahead. Tingawaan sa gobyerno provincial nga mapasangkad ang mga quarantine kag isolation facilities nga ginadumalahan sini matapos nga maka-record sang madamo nga kaso sang COVID-19 sa bunga bulan sang Mayo. Suro kaya Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, isa dari sang Pagadugangan, ang kapasidad amo ang Mamokal Summer Resort sa Banwa sang Murcia
nga mo ang nagaserbe bilang isolation kag quarantine facilities sa mga empleyado sang gobyerno nga nagapositibo sa COVID-19. Dugang pa ni Diaz ang IBI Magalona Healing Center ang naglapaw naman sa kapasidad kabangdanan nga ini ang pagadugagan man sa mga kwarto gagabiton agud teneran sa mga nagapositibo sa COVID-19. Attorney Diaz. So what we are doing now is to adjust, no, by doing what? Ang aton nga staff subong deploy nato dito sa IBI Magalona to operationalize additional 170 rooms. Magluwas sari, ilaman pagkausisaon ang kapasidad sa Cadiz Quarantine Facility kag sa sudad San Silay. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Kay Remedios Taton Makilan sang Odyong Moises Padilla, kay Jason Alegria, kay Francisco Guangco, kay John Biatin Sibalios, kay Milagros Morales na good morning, kay Mikaela Gilaran sang Jida, nagaupod sa aton, kay Carol Montuya good morning, Arman Regalado, Arnold Bidayo, kay Lino Palikda, kay Teresita Orita Kahuraw, good morning man. Mga blatter entry pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sagsang ano nga kahintangan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod na mensahe, balasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Latter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, preso karon ang isa ka babae matapos nadakpan sa bypass operation sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan, diri sa siyudad sa Bacolod. Ang subject sa operation naging kilala kay Maricel Mendoza. Nagapuyo ini siya sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla ang nadakpan kinakabigman sa ila siningahanay bilang high-value individual sa diin na recover man saya ining siyam tanan ka plastic sachet sang suspected shabu, more or less mga 12 ka gramo ang kabugaton nga may estimated market value nga 81,000 ka pesos. Samtang arestado man ang wanted sang kasuguan matapos nga ginserbihan sang mandamiento di aresto sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 10. Ang suspect diriging kilala kay Anthony Galvez Sr., 55 anyos, residente man sang Purok, Nara, Barangay Handumanan sa amuman nga syudad. Sunod diri kay Police Staff Sergeant Michael John Dubilao. Ining si Galvez ang ginaresto pagiman sa mandamiento di warrant of arrest for violations ang Section 5 sang RA 7610. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge PB Gargantiel Balbin, ang acting presiding judge sang RTC Branch 41, na pitsahan April 14 of 2021. 200,000 ka pesos ang piyansa para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Karon si Galvez ang detenido sa custodial facility sa police station number 10. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpais. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card. Bahandi sang puro kabukiran, takuling. Kay Niel Brian Baluis, good morning man. Kay Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Bao si Aksyon Gini Ulate, ara siya nagamonitor. Kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning. Kay Philip Lauriente, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na. Kay Rodita Trinidad at Crosset. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edien Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila, Front
Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,